utilization rate sa syudad ang nagapabilin nga mataas, samtang supply sang liquid oxygen sa merkado ang ginakulang. Nagapabilin sa Alert Level 4 High Risk Classification nga may 73.8% nga healthcare utilization rate ang syudad. Inipila lamang sa mga ginapangatubang nga pagpanghangkat sang lokal nga panguluhan sa nagapadayon nga pagpakigbato kontra COVID-19. Padayon naman ang pagpaninguha sang lokal nga panguluhan nga masolusyonan ang ini nga problema. May plano ang West Visayas State University Medical Center nga maka-abre sila isa ka wing. May mga requirements sila nga funding daw about 200 million plus. Ginpa-connect ko na si Dr. Dave Hilito sa kay Yusek Bong Vega kagapon. They have started talking already aside from the requirements for the expansion of one wing. Nakadugang sila ko ng mga 100 beds no para sa COVID. They need 200 million plus. So hopefully, they will be able to get from the OH. Ginpabutyag man sang alkalde ang dako nga problema sa kakulang sang supply sang liquid oxygen sa syudad. No, dako nga problema ta subong ang oxygen. Ang isa sa pinakadako nga supplier diri na nawagsakon kay sang aga. Why na sila liquid oxygen? So kinahanglan gina para makaubra sa medical grade oxygen. Subong nagakinahanglan gid kita. Ginpasalamatan naman sang alkalde nga nagtanyag sang bulig ang West Visayas State University Medical Center tuhoy sa kakulang sang supply sang liquid oxygen sa syudad. Nahibaluan nga ang ospital ang may kaugalingon nga oxygen plant. Nagpakig-angot man kad naghingyo sang bulig si Mayor Treñas sa national government agud gilayon nga masolusyonan ang problema, ilabi na ang kakulang sa supply sang liquid oxygen para sa syudad. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Pagtaas ang vaccine confidence sa mga Ilonggo, ginkalipay sang alkalde. 40% sang target population sa syudad ang fully vaccinated na. Ginkalipay ni Mayor Jerry Treñas ang pagtaas ang vaccine confidence sa mga Ilonggo batok COVID-19. Subong nga semana nagaplano ang alkalde kaupod ang COVID team nga bisan Sabado kag Domingo magapatigayon sa gihapon sang vaccination sa tagsa ka mga barangay. Ginaplano ta nga makapadala kita sa mga barangay vaccination even during weekends no kay balaan nyo ang mga pumuluyo ta sa ilang panimalay kun weekend Sabado Domingo sang unalin pagsugod ta nga aton nga mga vaccination is only for Monday to Friday. Samtang, sa nagapadayon naman nga walk-in vaccination, ginpahayag sang alkalde nga bukas ini para sa tanan. Residente man sang syudad o kun hindi sarang sa gihapon nga makapadulong sa mga vaccination site, agud makapabakuna sang COVID-19 vaccine. I'm very happy nga gin-open naton. I think kung makita naton subong ang aton vaccination site sa Icon kag sa CPU kay gin-open ta. Ang 2,000 siguro masubra kita kasi makalabot kita 3,000 a day sa kada site no and kadamo sa halin sa aton nga probinsya hasta sa Capiz, Aklan kag Antique kag Guimaras nagalabot pa and we are very happy that we will be able to help. Sang nagligad nga semana, madamo na nga mga empleyado gikan sa mga business establishments sa Iloilo City ang nabakunahan sang COVID-19 vaccine. Kag sa pinakauna nga kaygaynan, nakapatigayon sang vaccine rollout ang lokal nga panguluhan sa isa ka subdivision sa syudad. 99 ang nakabaton sang first dose, kag isa diri ang nakabaton sang second dose sa Metropolis subdivision sa distrito sang Haro. Walang untat ang vaccine rollout sa syudad sang Iloilo. Gani nagalaw mga alkalde nga sa bulan sang Disyembre, posible 80% na sa target population nga 90% ang mabakunahan batok COVID-19. Kung magsige-sige ni by December, target siguro mga 80 na kita. Base sa record sang Iloilo City Government sang Setyembre 17, may 12,167 ka mga individual ang vaccinated na. 11,747 diri ang gikan sa mega site, kag 420 gikan sa community-based vax site. Sa man nga petsa, nakarecord ang syudad sang 56.97% o kung 299,081 ang mga nakabaton sang first dose, kag 40.60% o kung 213,144 naman ka mga individual ang fully vaccinated. Divine Singh para sa Level Up Patrol.